Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. Five. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Abyan nagapamati ikaw siningaton programa o kung palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Aton ginapatuhoy ning aton nga programa o segment karon sa aton nga Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Sa mga kaabyanan kag mga suki nga manug palamati dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Sa Kaliling Kawayan, Gilhungan Kawayan, Bantayan B, Cabancalan City, kag Daan Banwa, Cabancalan City. Abyan ang aton katuyuan amo ang pagpanggas sang pulong sang Dios sa duta nga amo ang mga kasing-kasing sa mga katawhan. Kung imo usisahon dira sa Mateo Kapitulo 13, ang parable nga ginhambal ni Ginoong Hesus, may mga tao nga makabati sang pulong sa Ginoo, pero ilang nga ginsikway ang amo nga mga minsaya. May mga tao nga wala gid nagpanggamot ang pulong sa Ginoo sa ilang mga kasing-kasing, tungod kay ang kalingawan kag ang bahandi sa sini nga kalibutan amo ang nagpugong sa tubo sina sa ilang nga mga kasing-kasing o tagipuson. May mga tao man nga tungod sa ilang kasakuon sa ilang nga kabuhi o ang batu-batuon nila nga mga kasing-kasing, wala nagtugot nga ang pulong sa Ginoo manggamot sa ilang nga kabuhi. Mayara man nga ginkuha bisan pa sang kaaway ang ilang mga nabatian nga mga kamatuoran sa ilang kabuhi. Pero may ara man nga mga tao nga sa tinagipusoon sila nagpamati kag nagtulutimbang sina nga mga kamatuoran kag nga ila nahangpan kag nag-inulsulo sila sa ilang mga sala kag nagsalig kay Ginoong Hesus. Sa sininga agabyan ang aton tun-an amoy ni kung ang imo panghuna-huna o panahom or opinion wala sang pulos. Kung gamiton ang standard nga langitnon kag Diosnon. Diri sa the transfiguration of the Lord Jesus Christ, si Pedro amo gid ang sige hambal. Kadali maghambal ini sa kay Pedro. Sang nakita niya upod sang iya mga kaupod nga mga apostoles si Santiago kag si Juan
nga nagbag-o ang dagway, ang nawong ni Ginoong Hesus. Kag nagsanag bisan pa ang iyang robe, no? Siling diri sa Balaan Kasulatan. Ang iyang bisti nagsanag sa tuman nga kaputi. Anong hambal ni Pedro? Siling niya, Ginoo, mayo nga ari kita diri, kag kung gusto mo maghimo ako diri sang 3 katulda. Isa para sa imo, isa para kay Moises, kag ang isa para kay Elias. Samtang naghambal pa siya sini, isa ka masanag nga panganod ang nagtabon sa ila, kag isa ka tingog alin sa panganod ang nagsiling, ini amo ang pinalangga ko nga anak, nga ako nagakalipay na hamuot sa iya. Pamati ka mo sa iya. May opinyon, may panguna-una, may handom si Pedro nga magahimo sang tulda para sa 3. Kay Jesus, sa kay Moises, kag sa kay Elias. Interesting kayo kay nagsiling siya. Kung gusto ka magbuhat ako dire. Siya gid ako. Wala siya nagsakop sa kay Santiago kag sa kay Juan. Wala man siya nagsakop sa kay Ginoong Hesus nga maghimo kita sang tulda dire. Isa para sa imo, kay Moises, isa man sa kay Elias. Amoy na ang iyang opinyon. Pero kanami sang pagsulat ni Matthew, ining word bala nga samtang sang nagahambal pa siya sini. Ginsabdong siya sang aton Diyos nga amay. Kaya nagambal diri. Samtang naghambal pa sa sini, isa ka masanag nga panganod ang nagtabon sa ila, kag isa ka tingog halin sa panganod ang nagsiling, ini amo ang akon pinalangga nga anak, nga akon ginkamutan, pamati kamo sa iya. So ini nga tingog halin sa Dios nga amay, samtang nagahambal pa siya. Pero kung aton balikan ang Kapitulo 16, Mateo 16, sa tapos nga naghambal si Pedro nga si Ginoong Hesus, thou art the Christ, the Son of the living God. Ikaw amo ang Kristo. Ano ang natabo sadto? Sugod sadto nga kahigayunan. Naghambal si Ginoong Hesus, kinahanglan magakadto ako sa Jerusalem. Agod pagantuson ang sa atubangan sa mga pangulo sa mga Hudiyo kag sa mga pangulo nga mga pari. Sa gintudlo sa kasuguan. Patyon ako nila apang sa 3 ka adlaw mabanhaw ako. Tungod sini gindala siya ni Pedro layo sa iban kagin hambalan, hindi unta ina matabo sa imo Ginoo. Nagatubang si Jesus kang nagsiling siya, pahawa ikaw Satanas. Isa ikaw ka upang sa akon alagyan kay ang imo huna-huna sa tao kag indi sa Dios. O ikaduha niya nga eksperyensya inang pagsabdong sa iya sang amay kaysa Kapitulo 16, ginsabdong naman siya sa iya nga opinyon kag ang nagsabdong amo si Ginoong Hesus. Ang iya sincero nga opinyon was outrageous. Kag kon usisaw naton abyan, ining ginahambal sa Binuhatan, Kapitulo 10. Interesting man kayo ang ginhambal diri, ang ginsulat diri ni Lucas. Sa Binuhatan, Kapitulo 10, samtang naghambal pa si Pedro, nagkunsad ang Espiritu Santo sa ilang nga tanan nga nagpamati sang mensahe.
o katatlogid nga kahigayunan nga si Pedro ginsabdong sang Holy Trinity. Ginsabdong siya sang anak sa Mateo Kapitulo 16. Samtang, no? Inang pulo nga samtang nagahambal pa siya. Sa Mateo 16:23, diri sa Mateo 17, versikulo 5, diri sa Binuhatan Kapitulo 10, versikulo 44. Kung sa aton pa, sincero man sa pagkamatod ang panghuna-una, ang opinyon ni Pedro. Pero it was not the plan in the will of God. Ang iya mga plano sa tinagipuson niya ginhambal diri sa Kapitulo 16 sang Mateo kag Kapitulo 17 sang Mateo. Kung sa aton paabyan, ang isa ka tawo mahimo nga sincero sa iya mga panguna-una, plano kag opinyon. Pero kung ini hindi suno sa kabubuton sang Dios, hindi suno sa mga pamaagi nga iya sang Dios, hindi makadala sang kahimayaan sa Dios, ini outrageous. Kabay pakuntani ang aton mga panghuna-una, ang aton mga plano sa aton kaugalingon, ang aton mga plano para sa aton pamilya, ang aton plano mismo sa aton iglesia. Suno gid sa kabubuton kag plano sang Dios. We can be sincere and yet sincerely wrong. Diyos nga balaan, hatagi kami sang kapawa kag kasanag sa amon mga pangunauna. Agod nga ang amon mga plano kag ang amon mga pagabuhaton suno gid sa imo nga kabubuton. Kabay ang amon mga opinyon hindi outrageous. Mga opinyon nga makakontribute gid kuntani sa pagpalapnag, pagpalapad sang imo pulong kag sang imo ginharian. Initanan nga mga requests amon ginasalig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat abyan sa imo nga pagsunod sining aton nga programa, ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Mayong aga sa inyo nga tanan, kag kabay nga mangin kaupod nakon kamo sa sunod naman nga broadcast. Mikaela Bakang, salamat sa imo nga pamati kag pag-view, kag bisan pa sa imo nga pag-share sa aton nga mensahe. Dalayawon ang Dios sa aton nga kabuhi. No greater love is known, no greater